Sa Balita International, pinakaunang antiviral nga bulong sa COVID-19 ginaprubahan na sa China. Sa balita sa sports, Kawhi Leonard ginhalad kay Kobe Bryant ang yasning hambang matapos makuha ang All-Star MVP Award. Balita Entertainment, Ann Curtis trending sa maternity shoot. Samtang sa balita special aton istoryahan ang mga pwede nga himuon agud mapakita ang pagpalangga sa imo kaugalingon. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagbaskog ang hangin amihan, kaapektado na liwat ang bilog nga Luzon. Bangod dire karon nga adlaw ang Metro Manila, Bicol Region, Calabar Zone, Central Luzon, Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may isolated nga pag-ulan. Sa iban nga bahin sang Luzon, may mga paggaluman sa kalangitan. Samtang sa Visayas kag Mindanao, may mga magalumon man ang kalangitan kag ma-eksperyensyahan kag mayara nga isolated nga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms. Bangod sa kamihan, ginabatak ang gale warning sa mga baybayon na sang Northern Luzon kag Eastern Seaboard sang Central kag Southern Luzon. Wala naman sa ginabantayan nga malain nga panahon ng pag-asa sa sulod sa pungsod. Sa masunod nga madlaw, liwat nga magabaskog pa ang amihan kag maapektuhan sa liwat ang Visayas. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic, ang galing ng alagang Biojasic. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagpangabay si Bacolod Mayor Leonard Diaz ang kooperasyon sa mga testigo angot sa pagpatay sa pulis nga si Patrolman Eric Alcosabang isa ka awol nga pulis sa naligan nga Sabado nga adlaw. Suno kay Leonard Diaz, aminado ini nga mabudlay ang pagkilala sa mga suspek na binanga nakabonet ang naghimo sang krimen. Doon pa ni Leonard Diaz, iyan na istorya si BCPO Director Colonel Henry Binyas kang nagpangabay nga dapat hindi na matabo ang kaangay nga krimen kag kung ano nga bulig ang pwede nga mahatag sa syudad. Doon pa ni Leonard Diaz, ang natabo ang nag-apekto sa peace and order sa Bacolod kag ini ang bangod sa drug war sa gobyerno. Suno pa kay Leonard Diaz, visible ang kapulisan sa Bacolod sa sininga tinion nga maayo nga butang ikumparar sang una apang ang mga perpetrators ang nakahibalo kung saan himuon ang krimen. Nanawagan si Leonard Diaz sa nag-intra sa illegal nga droga nga mag-untat na bangod na butang sa delikado ang ilang nga kabuhi. Nanawagan si City Councilor Al Victor Espino sa Bacolod City Police Office ang madasig investigasyon angot sa pagpatay kay Patrolman Eric Alcosaba nga isa ka awol nga pulis nagligad nga Sabado. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Espino, chairs ng Committee on Police Matters sa Sangguniang Panlunsod, iya na ginatugyan sa BCPO ang investigasyon nga mga pinakamayong otoridad nga makasulbar sang kaso. Dugang pa ni Espino, masubo nga natabo ini sa Bacolod kag nagasalig nga madasig investigasyon sang kapulisan. Nagapati naman si Vice Mayor LC Familyaran nga hindi maapektuhan ang pagkilala nga nabaton sa Bacolod bilang business-friendly city bangod sa natabo. Ginakabig ni Familyaran nga insulto para sa kapulisan ang nagluntad nga krimen samtang damo tao kag wala sang pulis sa area sang Dalan Burgos Circumferential. One thing, ginatugyan ta naman ni sa aton kapulisan, I believe that the police is the best agency of the government nga maka-resolve sa sining nga kaso. Kabahin sa payag ni City Councilor Al Victor Espino. Nagapangabay naman si Vice Mayor Elcid Familyaran sa mga barangay sa siyudad sa Bacolod nga matamat nga magpahamtang sa closed-circuit television o CCTV sa ilang lugar. Suno kay Familyaran, iyan na intindihan nga hindi nagakaigo ang pondo sa kada barangay para magbakal sang CCTV apang sarang inimatuman sang amat-amat. Gindayaw ni Familyaran ang barangay Panukoy nga nag-installar sa 18 ka mga CCTV nga nahamtang sa entrance at exit points sa ila barangay. Sunod sa Vice Alcalde, importante nga may CCTV para ma-monitor ang aktibidad sa ilang mga pumuluyo o kung mapahagan-hagan ang krimen kag para makabulig sa paghatag sang solusyon sa krimen. Sunod kay Familyaran, may plano na ang Barangay 13 sa Diniya Bata nagapungko nga kapitan nga magbakalman sang CCTV ilabi na nga hamtang ini sa commercial area. Nagalao man si Familyaran nga mamintinar sa kada establishmento sa syudad ang ilang CCTV. Sa itong Sabado, Pebrero 16, ginpatay ang awol nga pulis si Patrolman Eric Alcosaba malapit sa isa ka fast food chain sa Dalan Burgos Circumferential nga ginaligar guba ang ilang CCTV.
Bulti naka-visit ko sa Panukoy, kita ko wireless. Tanan nga exit kag entrance. Ang may CCTV. And ang plan nila manaog na sa kapurukan. Which is good. Ang iban nga barangay, masling ka nga way kapundo. Matamatan mo. Hindi man nagsling tanan-tanan da pumuntangan mo. Maybe start o 2, 3, 4. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nakahanda ang Negros Occidental sa plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagbisita sa mga local destinations sa mapaganhagan ang kabalakas ng publiko sa makamamatay nga coronavirus disease o COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Aksyon, madamo sang bantog nga tourist destination ang probinsya nga pwede bisitahan sang presidente. Pila sa maginingadlan sang gobernador among the ruins Ancestral House sa siyudad sang Telisay, Lakawan Island Resorts and Spa sa siyudad sang Cadiz, kag Bambucal Mountain Resort sa Banwa sang Murcia. Sa Pebrero 14, 2020, ginpanawagan sang presidente sa mga Filipino nga updan siya sa pagbisita sa mga local destinations sa madulang negatibong epekto sa COVID-19 sa industriya sang lokal nga turismo. Mag-aumpisa na ang operasyon sang 3 ka dalagko nga mga income-generating projects sang gobyerno probinsyal sa bulan sang Hunyo karon nga tuig. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini nga mga proyekto amo ang Negros First Food Palapala Terminal, Negros Residences, kag Mambucal Convention Hotel. Duga pa ni Lacson, umpisahan ang operasyon bisan wala pa makumpleto ang konstruksyon, kag magpahamtang sa pasilidad sa sini nga may struktura. Ginklaro sang gobernador nga wala na ginapamensar pa sa probinsya ang plano nga pagpatong sa pinalidad sa mga kontraktor bangod sa pagkatrasar sa proyekto. Pinaka-kontrobersyal ang Convention Hotel sa Mambucal matapos marumpag ang pila ka bahin sini samtang gina-construct sa itong Enero tuig 2019. Ini nga mga proyekto ang kabahin sa 1.2 bilyon pesos nga ginloan sa probinsya sa Land Bank of the Philippines. Sa iban nga mga balita lokal, nagbakal ang Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus Disease 2019 sa 1,000 ka mga personal protective equipment o kon PPE para sa mga responders sa tion nga may kumpirmado nga kaso sang balatian sa Bacolod. Ginpaidalom sa training sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga barangay health workers emergency response team o kon BHERTS angot sa procedure kung may kumpirmado nga COVID-19 sa Bacolod. Ginpathag ni Executive Assistant Joe Marie Vargas, Cluster Head sang Bacolod CDRRMO, ang mga miyembro sang BHERTS ang hindi pwede magtandog sang pasyente kundi sila lamang ang magpabalo sa Bacolod City Health Office kag otoridad. Sunod kay Vargas, nag-abot na ang 1,000 ka PPE nga ila ginbakal nga nagabalor sa 3,750 ang kada isa ka set nga ginalakipan sang gloves, face mask, alcohol kag iban pa. Ginpaathag ni Vargas kinahanglan nga mapadayon ang kampanya kontra COVID-19 apisar nga wala na sang patients under investigation o kun PUI diri sa probinsya. Basically, order kami 1,000 sets in full PPE. Kani nga mula nang nagmahal sa Jute, 3,750 ang set, 3,750 ang set. So, aboto siyang tsura. And then, face mask, dugang kami para sa barangay, alcohol, mga amonabi, para ibilin ang tosina. Kabahin sa pahayag ni Executive Assistant Joe Marie Vargas. Preparado sa tanan nga oras ang IPM Construction and Development Corporation, ang kontraktor nga managahakot sang basura sa Bacolod kung ipatuman ang istrikto nga segregation policy. Sunod kay IPM CDC Supervisor Dorel halin pasadto kalakip sila trabaho ang pagpatuman sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Program. Duwa pa ni Abiol, may schedule na ang IPM-CDC sa pasunod ng pagkolekta sang basura gikan sa mga barangay. Angot sinin naghinyo ang supervisor sa Pumuluyo nga magkooperar sa plano sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Bacolod. Una dirigin palayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran kag nagpamuno sa Solid Waste Action Team kung SWAT nga ipatuman o kung istrikto nang ipatuman sa Marso 1 tuig 2020 ang No Segregation, No Collection Policy diri sa syudad sang Bacolod. Nagapati naman si United Negros Drivers Operator Center kon Ondok Secretary General Jaco Malacad nga wala sang may ginapatuman nga pagnubo
sang petrolyo apisar sa sunod-sunod nga pagbuhin sang presyo pisa Enero kag Pebrero karon nga tuig. Sulo kay malakad wala malambot sa mga driver ang baseline nila nga 34 pesos kada litro sang diesel. Dugang pa ni malakad ila na ginalauman o kung ginapaabot ang pagsaka sang presyo sa kada litro sa pagsulod sa bulan sang Marso, bago ipatuman naman sa gobyerno ay katatlo nga fuel excise tax. Kahapon nga adlaw, Lunes, ginpatuman sang mga kompanya sang petrolyo ang 35 sentimos sa pagsaka sa kada litro sang gasolina, kag 10 sentimos naman nga pagbuhin sa kada litro sang diesel. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:20. Ang mga bukol-bukol nga natubo sa inyong lawas, sis manukong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tumalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sila iyaradira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500, ang mag-detoxifying compound, kaya man nagatinlo sa atong dugo kagatay. Iniman na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500, ang mabakal sa online kag pwede nga i-deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Validation kag adjudication kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido dapat padayunon suno sa Malacanang. Samtang kadamuon sa mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 sa isa ka cruise ship sa Japan, nagdangat na sa 27. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kaulog na ngay Pag ikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ni ka super vitamin hormone gin classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya sa mga ginabatya nga balatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 ang rekomendado ini bisan sa aton nga mga medical doctors. Mabakal na tag na pulo ka pesos lang kada soft gels ni available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid na sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Malacanang nga dapat padayunon sang Philippine National Police ang validation kag adjudication kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido angot sa kinaligar kahilabtanan kung involvement sini sa illegal drug trade sa pihak sang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga yara iya pagsalig sa gyapon sa integridad ni Espinido. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pabor siya sa pahayag ni Interior Secretary Eduardo Año nga ipaidalom sa investigasyon si Espinido sa pihak sang panindugan sang presidente. Doon pa ni Panelo, ginahimo lang ni Año ang nagkakadapat kagindugang nga hindi dapat magpa-impluwensya ang kapulisan sa pahayag sang presidente. Nagsaka na sa 27 ang kadamuon sa mga Pinoy nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 sa cruise ship nga nakaangkorake sa Japan. Sunod sa embahada sa Pilipinas sa Japan, 16 pa ka mga Pinoy ang nadugang sa mga nagpositibo base man sa panibagong batch sa mga resulta nga ginpagawa sa Health Ministry Office of Japan. Kaangay isang ginpatuman nga protocol sa Japanese Health Authority sa mga panibago nga nagpositibo ang gilayon ginapapanaog sa barko agud madala sa hospital. Ginpasiguro naman sa embahada nga kada adlaw may makuha sila nga update sa kahimtangan sa mga Pinoy nga nagpositibo sa balatian. Samtang paday naman ang pagpagiangot sa gobyerno sa Japan agud masiguro nga maayong kahimtangan sa mga nagapabilin pa nga mga naka-quarantine sa sulod sang barko. Nagpagawa naman ang Department of Interior and Local Government sa panibagong direktiba angot sa liwat nga pagpatigayon sa clearing operation sa pungsod. Ginatagan ni DILG Secretary Eduardo Año ang mga local government units kag barangay sang dugang 75 kadlaw agud liwat tinluan ang madalanon. Naibaluan, ginakinanglan nga magsumeter sang monthly compliance report ang kada barangay sa ahensya agud masiguro nga masunod ang bag-o nga mando ni Secretary Año. Ginanunsyo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP nga wala anay isang patigayon nga pagpahid sang abo sa agtang sa Pebrero 26 o ng Ash Wednesday nga nagaumpisa sa Kwaresma. Sunod kay CBCP Vice President kag Caloocan Bishop Virgilio David, kinahanglan lamang mahimo sang pila ka mga paghalong ang simbahan Katoliko bangod man sa paday nga pandam sang coronavirus disease kon COVID-19. Sunod diri sa baylo nga pagpahid sang abo sa agtang mahimo ibubod na lamang ini sa yubon sang tumuluo. Wala man ginarekomendar ang pagbutang sang agwa bendita sa mga suludlan sa entrance sang simbahan. Sa baylo hulaton na lamang ang pagwisik sang holy water sa mga tumuluo. Apang ginklaro ni David nga wala sang suspensyon sa ibang hilikoton sang simbahan sa Pilipinas. Mahimo nga mas malipot nga summer vacation ang maeksperiensyahan sa mga estudyante bangod gin-reschedule sa Department of Education
ang mga school activities sa Marso o Abril nga dapat kuntan sini nga bulan sang Pebrero bilang paghalong sa coronavirus disease o COVID-19. Ginpahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga nagsunod sila sa mapagsulundan ng pagwasang Department of Health nga rekomendar nga hindi anay magselebrar sa mga event nga pagatipunan sang madamo nga tao. Ginehemplo ni Briones sa mga regional athletic competition nga mahimo mayara sang tubtob 10,000 ka mga tumalanaw. Sang pamangkuton kung ang pagbago sa schedule ang magapalipot sa summer vacation sa mga estudyante, ginpahayag ni Briones nga posible bangod nag-forced vacation ang mga estudyante bangod sa mga trahedya ilabi na ang kaangay sang pag-alburuto sang Bulkan Taal. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order para sa maximum retail price sa pila ka mga bulong. Sulod kay Executive Secretary Salvador Medialdea, ginpirmahan sa Presidente ang EO number 104 nga tuyo makabakal sang barato nga bulong ang mga pumuluyong Pilipino. September 2019 ang ginpahayag sa Department of Health nga covers ang ginaduso nga regulasyon sa presyo sang bulong para sa hypertension, diabetes, cardiovascular disease, chronic lung disease, neonatal diseases kag major cancers, mahal nga pagpabulong para sa chronic renal disease, psoriasis kag rheumatoid arthritis. Ang presyo sang pili nga bulong ang ginapaabot nga maganubo sang 56% sa presyo nga ginapatuman sa karon sa mga butika kag pharmacy sa tion nga mag-epekto na ang executive order. Pabor naman si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-usar sang cannabidiol nga may impon sang marijuana bilang bulong sa epilepsy. Pahayag ini sang Malacañang matapos aprubahan in principle sang Dangerous Drugs Board nga mahimo gamiton ang cannabidiol bilang bulong. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi pagbalabagan sang presidente kung kinahanglan ang cannabidiol para mabuhi ang isa ka tao, apang kinahanglan nga mayara sang scientific findings nga makabulong ang paggamit sang marijuana sa epilepsy. Paabuto naman ang power interruptions sa pagsulod sang mainit nga panahon, partikular sa bulan sa Abril kag Mayo tungod sa kakulang sang power supply. Sulod kay National Electrification Administration ako NEA Administrator Edgardo Masungsong, ginapaabot ng isa ka oras nga brownout ang maeksperiensyahan sa bulan sa Abril kag Mayo tungod sa mataas nga demand kag manubo nga supply. Dugang pa ni Masungsong projected na nga may brownout tungod summer kag madamo sa nagausar sang kuryente, magluwas lamang kon mabuhinan ang demand bangod sa krisis nga ginapangatubang sang pungsod. Ang ginatumod ni Masungsong nga krisis among coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sa diin, may 487 ka patients under investigation sa Pilipinas base man sa datos ng Department of Health. Pathag ni Masungsong nga ang kanselasyon sa mga events tungod sa COVID-19 ang makabulig sa pagnubo sang demand sa elektrisidad sa summer season. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa ato naman nga habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, atong ginarekomendar sa inyo. Habon ini nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa, kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe yung gamiton. Naghatag alibyo sa mga itom-itom nga parte sa imo lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga pikas-pikas kag punggod sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan nga colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Pinakaunang antiviral nga bulong sa COVID-19 ginaprubahan na sa China. Samtang Kawhi Leonard ginhalad kay Kobe Bryant ang iya sini nga All-Star MVP Award. Mga pwedeng himuon naman agud mapakita ang pagpalangga sa imo nga kaugalingon. Sa aton karon nga balita espesyal, inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sa problema natin sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas din nga antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa imong allowance para makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyo nga panit, mag Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga say isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39.
Kag sa ato naman nga Balita International, ginaaprobahan na ang ibaligya ang Favilavir, isa ka antiviral nga bulong nga napamatud-an nga makabulig sa pagpaayo sa coronavirus disease kon COVID-19. Ang pinakaunang nga anti-novel coronavirus nga bulong ang ginaprobahan sa National Medical Products Administration sa China. Sunod sa Taizhou government sa probinsya ng Zhejiang, ang bulong ang ginapaabot nga magadala sa importante nga papel para sa pagpugong kag pagbulong sa mga personang infected sa virus. Sunod naman sa Ministry of Science and Technology, ang Favilavir, isa sa 3 ka bulong nga napamatud-an nga makabulig sa pagbulong sa novel coronavirus base man sa ginhimo nga clinical trials. Sa aton balita naman sa patag sang pagnegosyo, ang katapusan nga dekada ang may nakitaan nga tuman nga pagkundako nga pagsanyog kag promesa para sa isa ka nagauswag na nga syudad sang Bacolod. Sang 2019 ang City of Smiles, ikanapulo kini sa Department of Trade and Industry nga Cities and Municipalities Competitiveness Index sa idalom sang highly urbanized cities category. Sa amuman nga tuig, ang Bacolod nagdalaman sang o kung nagpakita sang iyas na ikasarang ilakip na ang award gikan sa Department of Interior and Local Government bilang Best Performing LGU City category sa Western Visayas. Sa ang damlag paginbahag ni Mayor Emilio Leonardia nga maluyag siya nga ang pagsanyog kag pag-uswag sa syudad sa Bacolod magadasig bagid sa sining tuig 2020. Sa karon ang syudad mayara sang 2 ka bilyon ka pesos nga balor sang infrastructure projects, wala labot sang iban nga projects sa dalom sang Build initiative sang aton sa national government. Sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 59 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 42 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 52 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, nag-greet mo si Ann Curtis sa iyang birthday. Saan birthday ako? Kagapon, malamang isang artista, kadaan niya. Isa ka bulan ka nag-celebrate sa imong nga birthday. Ako ganikita mo, kay ni artista, 1 week lang. Ay na, 1 week kung yung birthday. Ikaw ya? Ito kagabi. Ay, hindi. Ako lang yung celebrate. Wait, ako gin-invite. Ako Sa- naway ka sa- kabalo. Kasi isa lang kong adlaw, Sa isa ya? ka lang gidya adlaw. Ako na 3 days lang. 3 days lang imo. Oo. Si Anya, kung artista kay Dan Action Boy, 1 month na yung Action Boy yung celebration. Yes, bala. So, karon, di ba nagbusong siya Action Boy? Ambot required gid guro ko artista ka nga mag-picture ka gid guro sa imong maternity shoot nga ka-hublas and everything. Gid ba? Hublas? Oo, natabon-tabon lang mo. Galing. Mo lang Action Boy. Ay, sorry. Diba? Maternity shoot siya, nagbusong siya. Why? Nag-trending na. Naunod sa Facebook mo man. Ano ginapang like Doon ng mo mga kita page? sa Facebook ko. Ha? Why mo ko kita sa Facebook? Ay, wala ka Idol kita. ko na ba si Ann? Ay, tood ka. Pakita ang Defensor. kakaroon para... Ay, Ann Defensor gali yan. Ann Defensor. Ay, sabi ko si Ann Curtis. Di wala to mga anay kung saan mamana sa Action Ann eh. Kasi may mga maternity shoot siya. Diba? So, ang Action Boy, kay Dugin pakita bala ni Ann, ang iya nga do changes bala Action Boy sa iya nga, especially sa iya nga body. Oo nga do. Pero, Action Boy do wala magindagdako ang iya nga lawas. Actually, siya nilang nga dako. Wala ba lain sa iba niya duga dako ang mga Ama ganin na ya kay Anya kay nagadako sa kung yatsan kung nagabusong ibang niya nagadako lang siya no magabusong. Amo na. Sa food lang yung Action Boy. So, Ara man na sa Instagram. Ha? Ara man na sa Instagram. Yes! Ay, Wala gali. ka binang Instagram mo. Pakitaon, takabala para do, ano man bala, ha? Do sabay ka man bala sa uso. Sabay sa uso. Uso, gidya. Uso ng busong? Ha? Uso ang busong? Hindi, sa picture ni Ann. Araw, takabala. Ipalantaw ka na sa Action Boy, mga ka-action na, para. Amo na, Ay nano naman. diba? Bebe. Amo na siya Action Boy. Okay. Ang bako kung artista ka, required magama mo na. Ilan na nga mga kuan na. Ilan na nga mga doka. artihan. Ikaw lang kadlaw mo kana blaba mo kana. Ako makuha picture. Ala, iw. Alain. Ako ma-shoot si mo. Okay lang, hindi lang. Okay lang. Isan wala lang. Common eh. Okay na ko Action Boy. So, si Ann, subong nga month si Action Boy, ang iya nga Judith.
Parin yun. Ay nga Judy at Action Boy subong nga month. So balaan tala na basi bala mag February 29 pa Action Boy no. Di after kada 4 years. Kada 4 years lang. So, hindi kung goro ano. It's either goro kung mag February 29 you celebrate na goro sa mga naga-birthday. It's Either 28 or to 1 28 or 1. March 1. Sige. Sige. Balita sa sports. Ginhalad ni 2020 NBA All-Star MVP Kawhi Leonard ang iyas ni nakuha nga bagong pasidungog sa basketball superstar nga si Kobe Bryant. Sunod kay Leonard, dako nga bagay para sa iya nga mabaton ang among award bilang All-Star MVP. Nagpasalamat ini kay Bryant sa tanan nga nahimo sini para sa iya nga nangin abyan niya ka nakaupod pa sa madamong okasyon sa gwa sang NBA. Si Leonard ang pinakaunang recipient sa Kobe Bryant MVP Award. Naging bago ang ngalan halin sa All-Star Game MVP trophy bilang paghatag sa pasidungog sa nagtaliwan nga NBA icon. Sa NBA All-Star Game sa Chicago kahapon, nag-score sang 30 puntos ang kagwalo ka 3-pointers si Leonard agud pangunahan ng pagdaog sang Team LeBron kontra sa Team Giannis sa score nga 157-155. Madumduman isa si Bryant sa 8 sa mga napatay sa pagugpa sa helicopter sa may Calabasas, California sadtong Enero 26. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Correct! Happy... Correct. Dura-durahanan ko sang correct! So, mo gina. Grabe ka energetic. Agad sa mga. Laing gid akong nakabago sa uniform. Correct. Happy black, red, white Tuesday, Action Boy. And yellow, pag ay gold na siya tawag. May mo pa nagali, no? Pero namin tanawon sa uniform nyo, no? Nato, no? New Sino ka? Hindi ko ba namin tanawon sa new uniform. New uniform. May nagmunog na Action Boy. Si Ate May, hamaya ka namin. Kung sa ato niya uniform. Thank you so much. One? You want what you? Ada, maghuo, gani karon yung makauba, kagit sa bayo mo na. Ipa-edit lang. Kung makaigo mo lang sa Ipa-edit, iya. ha? Kung makaigo mo lang sa iya. Pwede ihabol. So, subong nga Action Boy, ang ato niya balita espesyal. Ano ba lang, mga pwede mong himuon, agad mapakita ang mga pagpalangga sa imo kagalion since love month subong, di ba? May pamatapos ang love. Wala. Kay months mo, kung February mo, kumatapos na ang February, tiway na love month. Okay. Fire Prevention Month naman. Sama na naman ang halalungan, okay? So, Action Boy, una, kaya di ba, hindi man porke nga wala ka bisang boyfriend or single ka Action Boy, hindi ka na dahil di ba dahil manong pagpalangga sa mga self. Di ba? So, Action Boy, una, pamper night. Ano kanina siya? Ang atong nga balita espesyal? Aring mga paano mo bala mapakita mo pagpalangga sa imo kaugal. Okay. Mga pwede mong himuon yung mapakita mo. Before you can love anybody, you should love yourself. Yes. Muna siya? Yes, palangga of course. Ka ulingon mo. Kapag gani Agree. mapalangga ang ulingon mo, mapalangga ka na sa iban. So, mo nang iba, ano tawag sina? Epilepsy. Kuyap na? Ano kayo epilepsy? Ano? Kuyap. Alakalain. Kung mo nagali, kung hindi mo mapalangga yung mong ulingon, ginakuyap ka. Mut lang. Hindi Do ka Action Boy. Do ka, amanan. Kung hindi mo pagpalangga, hindi man to kuyap, ya? Ha? Ato naligad pag kurog-kurog mo, hindi to yung kuyap. So, hindi ko lang binaw. Sang katugnaw, to yung sang aircon. Kaya balo ka, ang aircon sa Action Radio. Do ka, parehong katugnaw. Yung sa isa bala kadako nga mall. There is a reclamation area. Isa kadako nga mall. So, kutugnaw to, ya? Tugnaw. Hindi to kuyap. Hindi. Tingnan nga bura. Kaya may shampoo, naligo. Tsaka. Bongga, goro ko ang CR pag isang Action Radio, may aircon, no? Wala na may maligo. Pag isa ka sa nga, kakasalubay ka na sudlan so na nga banyo, nga CR, nga may TV, ha? Agala. May TV, oh. Tidugay ka na makagwaya kung may TV. TV. Tanaw ka TV. Kapungko ka na. Kapungko ka. Tanaw ka TV. May TV to. Sino man naka-invento sinaman? At sila ngayon, dibutangan nila TV. Kaya di parang... May pagiguro kung CR may kusina. Tano na lang naman. May kusina. May dining table. Kalain. Muna. Kaya pag-ida ako na may sofa. Ay! Muna. Wala ka mabatong bisita. Ay, tsaka. Wala nga CR man. Over ni Action Boy. Pero may nakita ko yung CR nga may closet.
Pwede na yan. Meron na yan. Pwede na yan, kaya pwede ka lang ilis mo. Nakaman na. Pag do may other, side, nga may closet. Actually, ang nambal ko mabanyo nga may TV sa mga, mga hotel bla. May TV na ba? Distigil la. Distigil. Basta di na nga hotel nga may banyo ang ilang TV. May TV. May banyo. May banyo ilang may TV ilang banyo. Correct. May banyo ilang TV. Kala. So, reaction boy, pamper night. Hindi ni pamper, masuksok ka pamper. Kaya pamper, kasi pamper na, masuksok ka pamper. So, pamper bala. So, hindi. Bala ko na mga pamper night na, mga masahe, mga spa. Self-care, blush and boy, treat yourself. Diba? Magka-manicure, mga skincare, pa-fresh blush and boy. Facial wash. Kung may budget ka man lang, diba? Why not? Nga, hindi pa i-deprive mo kaglingon sa mga, imbis ang ako niya pa-facial, ko na lang ni, Lokal ko ni, ng bugas. Bugas, giliya. So, muna sa action boy. And then next, isa pagid sa self-care action boy, arab lang hindi mo pag i-deprive mo self sa tulog. Diba ka mariban, work na lang work na action boy. Arab lang, duha ka bilog ang work. Ano kitawag sa na? May work na siya nga isa, moonlighting. Moonlighting. No, daka mo na, diba? Nga may work na siyang isa, may work pagid siya. Duso na sa ibang countries? Muna no. Sa duso na. Do ka kis action boy, hindi ka na nakatulog, magamo ka na, diba? Kasi syempre may work ka sa aga, mas pagkagabi may work ka pagid. Especially sa US, uso na sa gubra ka din doon, sa ilo ka naman to spek gubrahan. Galing ka, lang to galing ila action boy. Wala siya bala gaabot, maximum nila do 4 hours, diba? Daw ka mo na. So, pwede gid nila matunga. Pero kung mag 8 hours gid di action budlay ka diya sa Andre sa Pilipinas, medyo mayara man na muna, pero bulubudlayan ka mangitabla ng nga may amo nga duwa mo trabaho or tatlo. Kay isa lang nga katrabaho, kabudlay ko siya musulod. Pero iwa action boy, ang ginahimo na subong, may work sila sa aga. Sa gabi, ang online na bala. Okay. May extra pag na silang income. Ngayon ka action boy, kaysa hindi ka nakatulog Dahil syempre, ma-render ka duty for 4 hours naman. Amo na maximum mong 4 hours. The most nga makatulog ka siguro mga 4 hours, 5 hours the most, no? Tigalain, action boy, mga mga 8 hours. So, basi may tubuan ka na kuyap. Kuyap na naman. Bulpi ka na lang balik ng mga magandang balahaw, no? May example. Isang kuyap. Hindi kaya ba? Bakit ka magubang beauty ka namin? Parang masang ako niya aura. Subong. So, mana siya, action boy. And then next, makikbanding ka sa imo family. The best thing in action boy, diba? Nga at least bala maupod mo imo family kay syempre pero may ka busy, diba? San simple lang alagaw. Ora ba lang hindi ba sila nga kinang lang bugid magasto dako, diba? Okay, meradan. Kadto lang mo to sa may sunset bala. Kaon lang man ni. Meradan iba niya nga ano bala nga family member ma-request pag blang kaon to sa amo ni. Okay na tang ilagaw kamo bala no? Hiyog lang tada ha? Do na tama. Dogit si mama mo dahil hindi ka gigapanyapon sa amo. Ganit ano mama? Napili ka man lang galagaw doy kami doy mong nalagaw. Di sakto man na kay mama mo. Amba ko sige, hindi kay high maintenance ka dani mo ya lagawon niya. Siya daan sa mga sakto kaon lang. Sakto lang. kay mama mo, kay gigalagaw ka nga upod sa iban, sa iya pa. Tigalagaw man kami, kay high maintenance lang isa. Kabudlay sa iya. Sorry ma. Kabudlay please. Kabudlay nga Manila, may kaunon tama. Ay, ano mo ni Dorel pa na. Dorel. Okay, Dorel lang. So, for the Black Action Boy, importante maka-refresh lang balahaw. So, next action boy, magluto ka man para sa imo kagalingon, yung kabalo ka magluto. Pero kung imo na bala, malang magprito itlog or magtanok itlog, paluto lang sa iban. Ay do ka budlay goro nga magluto-luto, kada basi masunog, pabalangin mo nga linuto. Basi ay mo kagalingon, hindi makasaw sa linuto mo. Kalaing goro no? May mo na? Hindi makasaw sa linuto. Ikaw mismo hindi ka uyon. Ay, galing. Sa linuto mo. Di ba? Meron guro mo na yun, no? Medyo kalain, may isang pagluto ko man nan. Hindi ko uyon, bakal na lang. May ikaw na nagluto. Wala man. So, dapat kabalo ka sa yung mga taste. Correct. So, kung di ka kabalo magluto, kailan you should learn magbukas ang dilatas. Ayaw mo na. So, para kung hindi ka makabalo magbukas sa mga dilatas, bakal ka sa mga dilatas, yan lang daw. Iyan na lang, i-lift mo lang siya. Grabe na ginayan. In fairness na ginayan. May extra na ba? Sa una, hindi mo nakabalo mo, magbukas na lang gamiton ang kutsilyo, nga ginawa mo na.
Kinabalo sa Mamo na. Tinanong Hindi mo ka na. nigutom ko. Bakit mamo? Amo na yaho. Baho mo na. Pero subong may can opener na. Di ba? correct, Tag 99 pesos lang. Barata lang. Maluma ko ma-order ka. Hindi may araman ko na. Hindi ka may araman ko na. May araman mga dilatas nga mabuksan mo lang saya. Meron. Pero medyo mahal. May extra charge. Ala, pila ginaaw. Di ba? Pabaklo mo po kay can opener sa imo, ya? Namaligya. Galing can opener. Sige, Char. go. Pero wala ko baligya can opener. So, next action boy, amo na mag-shopping. Okay? Kaya mo nang the best. Ay, oo, pero dugay ko na ulan na himo. Shop for yourself. Ha? Shop? Ano? Shop for yourself. Yes, shop for yourself. Ako shop yourself. Shop for yourself. Hindi ka lang, sige lang, sana all. Doon ka kapoy, action boy. Doon na kapoy, kumbalasang sana all, action boy. Kapoy. Doon naglilingin ulo ko. Amo ganing sa ilo na kita sa importante. Buhi. Pero importante, kaman, dapat. Dapat mong buhi ka. Importante ka. Gawin. So, ikaw kung... Malayan na kung buhi ka pero hindi ka man. Importante. Kinanglan importante. Buhi. Kapoy, diba? Sana all. So, ay, maganda yung tamara na guro, na all na lang. Maganda all na lang, all. Iban oil na lagi dyan. Na oil. China oil. Okay? Yes. Greet ko lang, anay. Sino sana na? Oil ko naman yun. Sino na? Sa Balita. Sino na? Good morning kay Migo Nakon, Kap Jojo Malayang, kay Donna Malayang. Natamyaw ko ni Privisi Jojo, pero ang asawa daw. May asawa na nectaris Kap Jojo mo. May asawa na siya. Oo, na si Donna. Kinatamyaw mo gani. Kinatamyaw gani. Nonoy Treyes, good morning. Kay Remia Garcia, dila sa Panukoy Mayang Aga, kagawad Rocky Nesia, Mary Jane Cabarles, Doc, good morning Doc, no? Kag Sally Amor, Elenisa Saison, Marjorie, ay Tipsay, good morning Marge, Donna Maridio Campo, Migo na kon Roel Venos, Mayang Aga, Arnel Lacson, kag Ana Maria Dolendo Manalo. Good morning. Nova May Ignacio. Sige. Good morning, man action boy, kay Nanay Hilda and Tatay Nestor de la Cruz dala sa Barangay Dumanan. Kay Ate May, good morning. And sa aton yung mga, may lang nga pagpamati. Thank you so much. Sa aton yung mga followers pala sa Facebook action boy, kay Basti Girgen, good morning. Kay Neil Centeneo, ginagreet niya lang ko na si Carmen Ledesma. Kung may ara sa way ginapag-greet. Ha? Kung may ara sa way ginapag-greet. Kasi may ara siya. Hindi lang siya. Kay Shin Barn, good morning. Kay Christine, watching from Saudi Arabia. Kay Febe Alvarez, good morning. Kay Liza Ramos Ilon. Kay Honey Vasquez Castro, Teresa Echauz, Mary Lou Catinoy, Andelalia, Prudente Felicissimo, Bon Abdon, Yalang, ano naman, ginasuli nila ng mga ngalan. Ang ginasuli hindi na magbasaha. Kakabudlay. Kay Jerril Gadudo, Claire Aplaon, Maria Luz Grijaldo Macunat, Angeles, Galiego, baligi ko action boy. Jocelyn Comedia, Manjo Arnejo, Lady Navarette, good morning. Bia Jonathan, Runi Sulay, Evelyn Ipomoseno, nagawatch sa Santa Ana, Manila. Kay Glecia Avlans, kay Julio Solis, kay Nonoy Tahones, kay Jennifer Papasin, Retardo Lihayan, Marisol, good morning. Kay Nang Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Kay bro ko Mike Hinolan Carbiliedo. Yes, okay. So standby na kita mag-aksyon sa Aksyon hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.